Yari naman ang pabalo namon sa inyo sininga weekend. Matapos ang documentary nga delubyo parte sa nanginhalit sang bagyo Tino sa Negros na naglabot sa masobra sa 1 million views kag naglabot sa national level ang distribution. Isa pagid ka documentary ang ipaambit sa Digicast Negros sa buwas Sabado. Ini naman ang survivor, ang istorya sang pagkaluwas sang misahon family kag ang pagka-missing sang pito pa nila ka mga miyembro sang pamilya. Ang ini nga documentary ang makapahibi, makapaakig, makapakulba kag makapayuhong sa aton. Buwas streaming na ini at 8 a.m. sa Digicast Negros YouTube channel kag Facebook page. Sa Sunday naman, nakahibalo kamo bala nga pinaagi sa gatas nga ginaproduce sang aton farmers, ginahimo na ini nga quality cheese. Aton saksihan ang cheese making sa Sunday sa Are You Agreeable?